Mga kapuso health clinic sa Miagaw, Iloilo temporaryo nga ginpasiraduhan bangod sang suspected meningococcemia case. Sunod sa Iloilo Provincial Health Office, napatay ang 58 anyos nga lalaki kahapon matapos nga ginasuspetsahan nga may meningococcemia. July 30 sang naka-eksperyensya ang pasyente sang rashes, pagpalanakit sa lawas kag hilanat. August 2, sang gindala ini sa First Aid Clinic Primary Facility. August 3, sang ginadmit ini sa ospital kag ginbawian sang kabuhi. Gilayon naman nga nagpatigayon sang contact tracing ang Municipal Health Office. Makabig makaalarma ang meningococcemia bangod isa ini ka bacterial infection. Ini ang mahimo makadala sang infection sa dugo kag makalaton sa iban nga bahin sang lawas. Nagbalik naman ang operasyon sang health clinic subong adlaw matapos ang disinfection. Isa ka dangerous communicable disease based sa Department of Health nga guidelines. Ang pasyente ginrekomenda nga for immediate nga burial kung sa din nga kahapon na lubong na ang pasyente.